Your doctor. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Salawat mayong gabi naman bakulog kag Pilipinas. Yari kita sa Sabadong presentation. Sabadong papangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Katapusan nga Sabado sa bulan sang Setyembre tuwig 2022. Action Firing Line! Isa ka maulanon nga gabi sa inyo tanan. Bagod man mayara kita sa nga ginabantayan nga severe tropical storm nga si Carding, no? Dali sa makulod mga ka-aksyon, may pila na sini ka mga pagtupa sang ulan sa madabo-dabo nga mga lugar. Siguro ti abo ba ni ang na-esperensyahan sang mga banwa kag syudad dali sa probinsya. Action Firing Line! Firing Line! May mga lugar naman nga paidalom sa tropical cyclone wind warning signal. May signal number 2, may signal number 1. Pero ang pasalamatan naton mga ka-aksyon dari sa Negros Occidental kag Western Visayas medyo mali layo di ang mga lugar gin pang mention mga ka-aksyon nga ginpaidalom sa signal number 2 dito sa may area sang Luzon, no? Dabo-dabo sa bahin dito sa area sang Luzon ang ginpaidalom sa signal number 1. Action Firing Line! Alas 6:54, Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-action Marlon Hidovoya. May aran na lang kita 92 dias. Antes kita mag-saulog sang Paskwa kag 99 kaadlaw naman. Antes nato na bibihon ang tuig 2023. Action Radio! Ulo aligmat kita, ulo alerto kita sa resilient tarama ka-action bagod maginabantayan kita nga lakat sang panahon severe tropical storm nga si Carding prong ato sa nga nauman diri nga kabay nga si Carding hindi lang magbilin sang dako-dako nga halit pareho sang mga naglalabay nga mga bagyo diri sa pungsod sang Pilipinas. Action Firing Line! Sa mga ka-action ta outside the Philippines, mga overseas Filipino workers, kamusta ka muna? Sa monitor na sa ato sining live stream sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Salamat gid kag sa monitor sa aton sining radio mga ka-action, no? Salamat gid in advance. Pwede ka mo makapadala sa nga inyo sa nga mensahe, sa inyo sa komento, opinion kag reaksyon sa ginatalakay nato sa nga mga balita kag isyu. Ipadala lamang ina sa ato sa nga text hotline ang 0963-557-0874 0963-757-0874 ang aton sa nga text hotline. Action Firing Line! Alas 6:56, Action Radio Philippines Standard Time kon dere sa Pilipinas mga ka-aksyon. May ginabantayan kitang Bagyo Carding dito sa pungsod Japan. Ang bagyo sa ilato humanot na ya. Action Firing Line! Kag ang subo-subo pamatian sa nga balita dito sa Japan mga ka-aksyon
Kaya may duha na to ang bilin nga nagkalabatay. May duha na to ka mga napatay. Mga kaaksyon, Central Japan ang balbal subong nga Sabado, no? Subong may tens of thousands ka mga balay, ka mga puluyan ang waito sang power sang kuryente, waay sang elektrisidad. Action firing line. Amo gining pinaka mapinot kag ma-upload nga sitwasyon mo nga kon mabagyuhan ka, madulaan ka pa power sang kuryente, daw hindi ka na pangalot mo. Action firing line. Tama na tabo dito sa may Central Japan, mga kaaksyon ti wayman kita sang dapat masulundi, kundi ang kaugalingon taman kun kaisa di bla kun mayara sang trahedya kalamidad nga magluntad sa aton. Labi apektado amo ning Shizuoka City, southwest mo sa lingon bagat na nakatundan sang kapital nga Tokyo. Ang Tokyo ni daw naging suki na yan, sang trahedya kag kalamidad, no? Action firing line. May linog nga naghahanot sa ila nagliligag ng mga tiruig, subong bagyo naman ang bumirada sila, ho. Webes palabang nagsugod niyang pagbundak sang ulan to, suno sa Japan Meteorological Agency. Ang mga report nila, ang mga napatay, ang isang napatay 40 anyos nga persona, bangod sa landslides, ang isa 29 anyos nga lalaki, nga napatay ini sa mga kaaksyon, kay ang iya sining ginamaniho nga salakyan, do miritsota na iya sa ginatuwag nga reservoir. Noblang reservoir, may dalom na nga tubig. Daw pariho ina sang suba kun sa pa, nga ginakuhaan supply sa tubig. Nga dito ya dumiritsong salakyan yaman. Action firing line. Kilaban-laban na lumos kay imbes simentado nga dalan ang agyan sa iya sining auto, dito siya bumarahog. No? Dito siya dumiritso sa reservoir nga ginatawag. Action firing line. May 120 mil man ka mga households ang may subong sang power sang kuryente halin sa supplier nga Chubo Electric Power Grid Corporation ang ginalinante bangod sa landslides. Action firing line. Ining bagyo nga naghanot sa Central Japan, mga kaaksyon, amo ni sang bagyo nga ang ngalan niya balang international name sa naghanot dari sa Pilipinas, Nanmadol. Diba? Ang Nanmadol, si Josie to sa nga bagyo, sang pagsulod dari sa nagligan ba to? Sa Philippine Area of Responsibility, Nanmadol siya, international name, Josie siya, dito saya arangkas pungsod Japan. Action firing line. At naglaslas man isa sa pungsod sang Pilipinas, pero ginpamatian sang mahal nga makako ang pangamuyo sang mga Filipino nga kabayonta si Nanmadol o kung si Baguio Josie, matika-tika lang. Ti amo man natabo amo na ang ginapatihan ta. Nga basta gani pagpangamuyo amo nang pinakapanaming naton once nga may ara sang nagasulod nga kalamidad pareho sang bagyo. Action firing line. In punto alas 7 Action Radio Philippine Standard Time diri sa Bacolod sa Rasalintara, hubalin kaina sang kasi Sidmon may pagtupa sang ulan kita nga na eksperyensyahan. Bao kadelikado, no? Kung mag-amo ning sahi sang ulanin na pugtak-pugtak bala kag untat-untat, no? Kay kung matupan ding imo sa nga yubon-yubunan, pigaw-pigaw immune system nimo, kulang ka sa ehersisyo, kulang ka pa sa resistensya, ang imo sa immune system pigaw na, huyang pa, kalong pa, pagabot mos balay, siburo ka na. Action firing line. So, dalagid permi yan, digid pagkalipatan, iway makamusong perdihon na, kung magdala ka mo proteksyon sa inyo sa nga lawas, kung sang una, kung may available pa sa mga ginatawag nga kaputi, makaputi kaya mo, nga aman, suksuka ba lang over ang kaputi, bla, no? Isuksukon mo na, binanok bundak sang ulan, ang mabasa lang na ang imo sining ilong. Action
firing line. imo sining nga agtang pwede man. No, kay likopon niya ginang imo sining nga bilog nga lawas. Yung mo, once magkaputi, ay imo sa liga ka dapa-dapa mabasa man. Pero kung suksukan mo sa ginatuwag nga boots, may boots ka na may kaputi ka pa, kampiyon, no? Minanok mo na kanay sa ulan basta hindi ka lang mabahaan, hindi gig ka mabasa. Action firing line. Sa landang mabasa sa part sa lawas mo, ang imo sining nga dila. Action firing line. 2 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ginahulat-hulat no, ang signal ni PDMPD Head Dr. Zephyr J. Hart Kaelian. Kaya from time to time, ginasuwilanon tagid ni. No? Si PDMPD Head Dr. Zephyr Kaelian, labi na kung mayara kita sang ginabantayan bla, nga medyo makakululba, no? Nga weather disturbance pariho sa siring sadto tropical storm pala ni Skarding ni, pero nag-tigbaliw, nag-intensified siya into a severe tropical storm subong nga hapon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Mapabulig ta sa Isaya sa pamuno sang PDMPD Dr. Zephyr Gerhard Kaelian. Doc, mayong gabi. Yes, may gabi, no? May gabi, Sir Marlon, tanan mo nga pala mati sa tun sa Action Radio. Ano, Doc, ang latest nga monitoring mo dira sa siring severe tropical storm nga si Karding? Yes, Sir Marlon, no, ang atong severe tropical storm advisory tropical cyclone bulletin number 10 bago lang din nagagawa no issues sa pag-asa alas 5 sa sininga adlaw, no. Ang atong location sa ay niya ang sentro sang Karding, no, or severe tropical storm Karding. Gina-estimate based sa tanang available data sa forecast ng pag-asa, yara sa 475 kilometers east of Kasiguran, Aurora, o kung 520 kilometers east of Baler, Aurora, nga may grid coordinates na 15.6 degrees north, 126.5 degrees east, no. Nag-move, no, moving westward, no, at 25 kilometers per hour, no. May ini siyang maximum sustained winds nga yara sa 110 kilometers per hour na, no. And ang malapit sa sentro kag ang iyang gustiness o kung pagmadlos yara na sa 135 kilometers per hour. So kung magalabot na ini sa 120, mahimo maging typhoon na ni siya, no, 120 kilometers per hour nga sustained winds. Kag kung magsaka pag siya at 180 nga ginpanubo na subong sang pag-asa ang iyang ang scale, no, at 180 kilometers per hour, pwede na siya maging tawag na super typhoon. But for now, no, 110 kilometers per hour, severe tropical storm, and daw gina-forecast ini siya nga pwede siya maging typhoon, no, sa before sang iyang paglandfall. No, so may ara na kita nga mga wind signal, no, nga yara sa Luzon, no. Yes. Hindi ko na lang siguro, Sir Marlon, pag-ikwan, no, kay wala man kita signal for the Visayas. Okay. Kaya hindi ko malaba ini, no. Mhm. But ang aton sinadre, no, pwede mapiktuhan kita sa ginatawag nga enhanced habagat o kung southwest monsoon, no. Tungod ginabutong sang Karding o kung gina-enhance niya ang aton prevailing wind sa subong nga September nga southwest monsoon, no. So amo na Sir Marlon, no, kung kagina nakita nyo halin sang aga nagahaboy ang aton nga command center sa mga ginatawag na thunderstorm advisory or tungod nga kita apektado sa isolated rain showers and thunderstorms diri sa aton sa Negros Occidental, bilog ni isla sa Negros Occidental, Negros Island, no. Makita ninyo yara sa coastal waters or coastal areas ng Hinubaan, Kawayan, Sipalay, no. And then may arat naman masaylo naman siya sa dito sa may Moises Padilla, no, Isabela, La Castellana, La Carlota, and then dugay-dugay after a time, no, may mga patches of rain man kita makita man nato nga isolated thunderstorms dira sa may Talis, coastal barangay sa mga sang Talisay, no, Silay area, no, ang so meaning ang San Carlos may ara man ma-experiensyahan, no. Kag na-experiensyahan kagina nga mga isolated rain showers and thunderstorms
no ang ginabana-bana sa pag-asa moderate to heavy rains, no. Ang yara sa 5.5 to 7.5 liters, no, per cubic meter, no, nga ginadala sini. Actually, Sir Marlon, wala sang ginpasaka nga mga alert warnings or alert level, no, ang atong nga Regional Disaster Risk Reduction Management Council. But again, ang atong Governor Bong Lacson, no, will always remind us to be vigilant and proactive, no. So even though nga wala naka-white alert ang tanan nga operation centers ang atong nga probinsya, no, ang EOC sa atong nga mga DRM offices, but still may ara na sila standby responders, no, especially nga nagaulan-ulan, and it could nag-aara man sa pag-asa advisory to monitor for possible flash flood or landslide, no, because ang aton nga pag-ulan, no, sustained gakadula man siya, but then again, no, lantaw naton ang pag humok sang duta or either ang iyang water saturation kay pwede ini siya maka-apekto sa aton. Again, Sir Marlon, let me remind no sa tani bala wala lang ta mga casualty sa mga amuni nga mga butang, no, kay matabok ang hubog sa overflow, no, maligo pa sa mga waterways wherein ang aton nga mga ang water system naton mahimo nga nagatipon pa lang dito sa like kay kita apektado man kita sa mga Negros Oriental nga water system ang atong ilog Hilabangan is from Negros Oriental pa ng mga sources sina. So naton experiencehan nakita naman ito by historical records nga may ara kita kisa casualty nga gulpi lang, no, nagsaka ang tubig sang aton nga mga kasubaan, no, especially ang aton mga main river systems. So kinahanglan ginapa-remind ang aton nga mga pumuluyo to be alert on that, no, kag hindi magtabok in case nga kusog na ang current sang aton nga tubig. So samayin na muna na guro ang aton mahatag. Sige. Bantay lang kay tagyapon daw kag alerto lagi sa ato sa mga ka-aksyon, no? Although nga why ini Doc Zifar sang direkta nga epekto diri sa Negros Occidental, no? Negative, no? Wala siya to ma-cross ini siya sa Luzon, no? Ang aton lang ni until tomorrow na let's again kung kay Governor Bong Lacson as the chair of the PDRMC, let's prepare and be active in our preparation sa aton nga mga DRM mismo sa pumuluyo sa isa kag isagid wala siya direkta pero again bantayan ta until tomorrow kay pwede kita maapektuhan until tomorrow until nga ang aton nga bagyo hindi na mag-influence, no, sa aton southwest monsoon. Sige. Doc Kailyan, Doc, thank you sa information kag mayong gabi. Yes, mayong gabi sa tanan tuglamonti sang Action Radio kag Avance Negrense. Action Firing Line. Kulo kompleto kag klaro ang pahanomdom ni PDMPD Head Dr. Zefard Gerhard Kailyan. Di tagyapon bagatag sang kumpiyansa bisan ginasiling i-enhance lamang sini ang southwest monsoon ang ginatuwag nga habagat labi na gid kon nagaparok-urok kita sang katulugon bla, no, alert lang gid permi mangin proactive layo-layo ban nga madapektuhan ang ato sa ring probinsya sa ring conservative tropical storm nga si Carding pro damo na maya, no, sang na eksperyensyahan naton nga kung kaisa ginagulpi lang kita, no, kay nagaligwat no, ang dalagan sang bagyo kon kaisa tikabay pa nga mangin mabuot lang niho si severe tropical storm nga si Carding. Action Firing Line. Firing Line. Salamat kid sa kompletong information gidala sa aton ni PDMPD Head Dr. Zefar Gerhard Kailyan. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:11 Action Radio Philippine Standard Time ti ang dugang istorya sang sering bagyo makaksyon ang National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC kahapon pa lang Biyernes may mga pahanumdum kag warnings na naging pagwa mga kaaksyon bagod man sang pamahog sa ring severe tropical storm nga si Carding. Ang international name niya sa international ngalan niya amo si Noro. Action Firing Line. Nagligato nan madol subong Noro naman.
ang pag-activate, no? Ginactivate sang NDRRMC ang ila sa nga Emergency Operation Center Management Team umpisa subong adlaw Sabado. Ano pa gid ang dugang preparasyon? Sa bahin sang DILG mga kaaksyon, mayara sila sang panugyan sa mga local government units nga dapat magpatigayon sang ginatuwag nga preemptive evacuation sa ila sa komunidad kung kinahanglanon, labi na sa mga high-risk areas sa mga lugar bla nga may dako nga peligro basta may ginapaabot nga bagyo. Action firing line. Kon preparation, pundo ang paghahambalan. Mayroon na gadaan na prepare yung pundo. May kabugusan nga 517.3 milyones pesos na nga quick response fund. On standby ni sa bahin sang DSWD Central Office. Amaning damlag lang ginpalayag ni DSWD Secretary Erwin Tolfo nga dapat bisan waay payasang bagyo dapat may naka-prepare na nga pundo sa bahin sang quick response fund. Sa magin man no? Kay emergency ini nga bagay. Ano pagid? May 542,950 man ka mga family food packs ang balor sa mga 323.8 milyones ka pesos. Action firing line. May 634.3 milyones pesos pagid nga iban ka mga nga balor sang food items ti ang publiko ginapahanumduman nga maghalonggid bago doon si Carding ni may mga lugar nga ginpaidalom na sa signal number 1. Ang signal number 1 kalabanan, no? Ang signal number 2 tatlo lang ka mga areas. Ang signal number 1 kalabanan dito sa area sang Luzon, lakip na da ang Metro Manila. Action firing line. Maginhimo naman nga pamulong-pulong kon paggasapol ang NDRRMC sa nanuway tuhay nga hensya sang gobyerno pati na sa regional nga DRRMC. Ti dere sa Western Visayas kag Negros Occidental araman ga-alert man may mga sinapol man kaina nga ginpatigayon ang sabahin sang Department of Education kaina may ara sila ginpatigayon man nga emergency meeting. Action firing line. Ano ang mga balita sa bahin sang lokal nga dapat naton sa mga pagamunuhon sa Sabado nga papangalagad naton? Pagbisita ni Presidente Marcos sa iban nga pungsod, padayon gihapon nga ginahambalan, nagkalain-lain nga mga komento reaksyon mabatian nato kamabasahan sa pabisita ni Presidente Marcos. Pero ako, kon pamangkuton nyo ko sa pamatyagan sa ni Marcos, mabugnaw kag maaliwanay ang pamatyagan sa ni Marcos nga aman. Kay kon palasyo sa Malacanang ang pahambalon, si Marcos lang abo ang ginpasugtan ni Biden nga magkastorya siya personal. Action firing line. Di ko ni Kaus Marcos, di ka na malipay. Ti amo ni, no? Ang pagbisita ni Marcos, mga kaaksyon, ginahambalon gihapon di. Pati ang iya sa nga pagtilaw, no? Pagtilaw niya sa mga pagkaon nga ginabaligya sa kilid dalan, no? Hindi ilagali daris bakulod, no? Sa US, may ginabaligya man to galis kilid dalan. Action firing line. Pero hindi bot silingon niya, nga hara sa kilid dalan, nga ginatungtong lang sa lamisa. No? May hara gato yung truck, nga plastar sa kilid sang dalan. Ginistoryahan man yung pati pagkaon niya, ho. Matapos nga makikisulanon kay US President Joe Biden, nagsulusid ining si Marcos sa mga lugar nga may baligya nga ilimnon kag pagkaon. Ang tawag sa country's street culture. Upod niya sa Speaker Martin Romualdez, si Marcos nakita taman sa Larguay, naginom siya sang ginabaligya halin sa food truck sa New York City. Abot anong itong ininom niya man? No? Basta liquid to. Kag nagkaon man siya sang Filipino food. Anong ginkaon ni Marcos? Wow! Bulalo! Pansit, pampahaba ng buhay. Lumpia. Turti na mga paborito tara ni Action Anguro niho. Kag pork barbecue, kakaon ka na Action Anway. Action firing line.
Ano ba lang sabor sang templada siniman? Nga mga pagkaon dito sa Estados Unidos? Amo man di ba lang sabor o kontemplada dari sa Pilipinas? Di kon mag-pork barbecue ya, ipabugal ko yang Negros Bacolod City. Action firing line. Ari diyang pinakakampiyon sabor kon pork barbecue ang pangabalan. Way padalabot ang chicken inasal. No? Arawan po ng First Lady of course nga si Liza Araneta Marcos. Iban pag-isa ng mga member sang Philippine delegation. Tikon balikan ta ang resulta sang state visit ni Marcos. Di ba nagpamulong-pulong siya una sa ika-77 nga sesyon sang United Nations General Assembly. Abi nyo unga sang Carabao ha? Action firing line. United Nations General Assembly. Sa sideline sining assembleya, tinaka-istorya niya si US President Joe Biden. Pinaka-highlights so ginhambalan nila issue sa South China Sea, ang Indo-Pacific Economic Framework, ang pagpadayon sang trade, partnership, kag defense. Tikapon Biyernes, nag-istorya man siya sa opisyal sang American private companies dito sa New York. Kalagip na ng mga executives sang Procter & Gamble, no? Sutherland Global Services, kag tatlo ka mga kumbuyahan nga kuno amo ning maikasarang sa pag-provide sang modular nuclear power plants diri sa Pilipinas. Action firing line. Tianom kadlaw nga state visit sa US makaksyon ti subong nga Sabado, ang ulihing nga palayag ni Marcos makaksyon siling satisfied ako sa resulta sang pagbisita namon sa US. Tiyo po diya ang Philippine delegation, hambal diya, nalabot namon ang gusto namon ma-achieve sa amon sa nga state visit. Gusto nila himuon na himo nila hambal Marcos, labi na sa pagsugilanon sa mga American business leaders kag state leader. Nagbiya na si Marcos, no? Sa US kagabi, no? Friday evening sa nagbiya to, kag laban-laban ti maabot ni siya no? Buwas Domingo sang aga ti bantayan ta kung may dugang siya nga palayag. Una sa balita. Una sa aksyon. La 7:19 Action Radio Philippine Standard Time. Lumpatan ta ang mga balita lokal naton mga kaksyon. Sa balita lokal, ang Bacolod unod na naman sang tupiko angot sa Shabu ay kalain. Action firing line. Ami tani kon unod sang tupiko angot sa kayuhan ka good news no galing unod sa tupiko may kang tanan sa Shabu. No? Payo man niya kay gaobra kag gakampanya gid nga to sa nga kapulisan. Ang pabangkot galing di san o pablama mauntat ni man ang mga persona ni mga tinuga ni bilang way sang opisyohon kag way gid kakalingkang sa pagpasunod kag pagbaligya sang illegal nga droga, partikular ining mga demonyo nga sabone diri sa Bacolod. Ti ang balita nga may ara sang bag-o nga operation ang mga otoridad ti 4.5 million pesos nga balor sang ginapatihan Shabu ang nakumpiskar. Action firing line. Walang kainas ang kagahon, sumigabong na ng balita ni, pero subong nga pagpangalagan sa action firing line, monohon kung naliwat kay kanako-dako nga sa isang balita ni, kagadamo sa mga action ta, nga waay naka-monitor. Hindi man tanan nga mga tagpalamati, nga monitor always. Mayara iya nga bagulag puli sila sa nga balay mo, kaya man na ginamuno taliwat 4.5 million pesos, kamayara iya, nga bag-ulang ika-monitor, kag bag-ulang gid, nakamutik kami amo galit nga sa balita. Action firing line. Kaagahon kay na nilang puwas alas 12 ang kaagahon. Maglampuwas alas 12 ang kaagahon. Diretane ang obra sang kalabanan nga mga taong among pagtulog mo di bla. Ang pagtulog para nga may resistensya sa pagbugtaw kagahon bla. Sa pag-obra naman. Pero ining duaya ka mga tinugan nga imbes magtulog, baligya sa bong ila sinupisyo. Action firing line. Amo ni silang subject sa bypass operation, titiklo gid. Sa nga to sa mga otoridad kaina sang kaagahon, ang na-recover nga Shabu,
ang siling sang pulis panigana sa Mascara Festival. Action firing line. Ari pa gining isa katalupang don diriyo sa ning balita niyo kay ang report mga kaaksyon nagasiling nga isa sa nadakpan nga sospitsado nagligad lang nga Lunes gwa ako na hilway prisuhan. Nagligad lang nga Lunes kagway pagani makapuli sila sa ning balay. Action firing line. Nasi ginahulat na ni sasang ila sa ni pamilyas balay nila to. Pagway sa prisuhan, way sa nagdirita pulis balay to. Kundi abon niya, nagbaligya sa bo. Action firing line. Ang isa sa nadakpan ng podya, nagligad nga mga binulan, nakagi man dakop by bus operation man, pero nakapiyansa, gani nakagwa siya. Tiya mo ni permeng nga katabo diri, no? Kung nga ang nagabalik-balik, ang paglapta sa illegal nga droga, bangod, nagabalik-balik man ang baligya, sang mga persona nga nagabalik-balik wa sulod sa prisuhan. Action firing line. Ang kalabanan, amo na ang mga persona nga permi nga kadakpan mga kakson. Na priso porti dasig man makagwa. Dugay na nga problema diri sa Bacolod po. Di ba na piyaran nyo na? Tubtob sa gapon, way na gapon sang kasulbaran. Permita lang mabatian ang kada pagsunod sang Mascara Festival sa Bacolod. Damo sang ka-recover nga illegal drugs labi ng shabu. Tiyang pagka-recover sa amo sa nga talagko a kantidad. May rason gid man nga ang maluntang nagaobra kada nga kampanya gid man. Ang ato sa nga mga awtoridad kay kung way na sila nga trabaho, way man sang may madakpan hindi bla? Action firing line. Pero ang kampyon tani dari pamatian naton nga way sang may madakpan bangod hindi basta-basta makasunod ng illegal nga droga. Action firing line. Firing line. Kaya kung magamo lang sini permi ang mabatian ta nga balita nga kada palapit sa Mascara Festival sa Bacolod minilyon o kung kinilo-kilo ang illegal drugs nga nagaka-recover nami matian hindi. Siyempre hindi balik-balik ni nga sahi sang problema kung ang ato sa mga otoridad, opisyal sa gobyerno ta, way sang ideya nga bag-o, wala sa babaagi nga bag-o para mapunggan ang pagsunod sang illegal nga droga. Dugay-dugay bla. Ibalik ko sa inyo pabalo. Siguro wala pa man ka mamalipat Sining isugid ko sa inyo. Nga sang October 2019, amo nga tion Mascara Festival man Dumduman yung ngalan nga Lieutenant Colonel Jove Espinido. Dumduman nyo man guro ni controversial nga police official, gindestino ni siya bilang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ti sa mo nga tiyon ng presidente sa Pilipinas si Rodrigo Duterte. Action firing line. Ang report nga mismo si Duterte mo ni nagbando kay Espinido yang abi pang papasa na ang mga drug suspect sa Bacolod. Natabo to galing pilaks man ang nagligad. May ara sang isa kagin palayag sa Espinido nga abo na nagpataas gid kilay sa Bacolod nun. Kag base kung nagpakulba manigani mo sa pila ka mga kilala nga personalidad dari sa Bacolod, di ba? Diri nagbuya sang tinaga si Espinido. Ini nga tuig 2019 Ang siling niya nga ang Bacolod City para sa iya isa ka shabulized city. Action firing line. O kon syudad nga bedrock sang illegal drugs. Action firing line. Firing line. Si Espinido na ginabalik ko lang nga statement ni Espinido nagligad nga October 2019 Tiya magsiling kita shabulized anuman dulongkaan sa illegal nga droga kung sa mga pispis pa halapunan sang illegal nga droga labi ng shabu. Action firing line. Damo to kabay nagkurog tuhod, Pero baloman ka mo kung ano ang natabo kay Espinido matapos ginbuyan niya. Yan tong mga tinaga to, nag-floating status tong iya sininga posisyon. Pag-abot sang Pebrero tuig 2020, ti ko nasipon ta, pumungko siya October 2019. Pag February 2020, mga libalang bulan, ang tener niya sa Bacolod,
si Espinido ginsaylo to sa Eastern Visayas. Action firing line. Ano ang rason? Way kukbalo. Ha? Way naman siguro sa ibang nga rason da. Base kung balaan nyo na, no? Sugirin nyo ko, be? Action firing line. Tinamo to sa nagsiling nga mo to tani ang tionang mabalaan kung nanugid ang kamatuuran sa likod sang sige-sige nga pagsulod sa ilegal nga droga diri sa Bacolod. Pero ano ang natabo? Si Espinido komo nagasunod lang sa kunanong bando sa iya sa nga superior, no? Nagasunod lang siya sa daloy, no? Tiway sa mga mahimo kay lang sa mamalibad, no? Kay mas may ara sang taas pagid sa iya sa posisyon nga duyatan niya. Tinagbantog ni ngalan ni Espinido kay siya to ang nagpanguna gid sa porting operation to, police raid ato siya. Madugoon nga operation to kontra sa mga miyembro to balasang pamilya Paruhinog. Doon ba nyo to sa may Osami City? July 2017 to. Siya to nagaserbi bilang Osami City Police Chief. Pila to nagkalamatay to ha? 16 to nagkalamatay. Now, ang mga members ng Paruhinog clan kag ila sa nga associates nagkalamatay to. Action firing line. Kaya dito ginag bantog ang iya sa ringalan kag isa to sa mga rason kun nga ginsaylo siya sa iban nga lugar nga problemado kung illegal nga droga ang paghambalan tinin sa ginasign sa Bacolod. Action firing line. Galing kay isang nagambal sa amoni-amoni away sa manugoyan na saylo diyo na. Action firing line. Matingala baka mo nga amon ni kakatabo sa Bacolod bong. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal mga kaaksyon ang Areo kay do La City media na ta, no? Munoon ko niyo. Dakop ka. Dakop ka. Oh. Pero hindi niya dakop ka ga probo sa Action Radio. Okay, bot ba si Action ano? Abi-abiya madakop ka promo. Hindi Hindi niya dakop ka kundi dakop ka. Kawatan ka. Action firing line. Kawatan niya nga dakop mga kaksyon, no? Dakop gid siya sa CCTV camera samtang nagaala Spider-Man. Nagatakla siya, nagatika-tika pa. Lapit-lapit ang guya sa CCTV mo. Action firing line. Kita ko bang iya sa nga panapton bayo iya may gisi pa diyo sa kilid sang hawak, no? Naluoy bang kita tanda sa itsura niya kaya daw kapigado gid na naksunan. O galing kay damo-damo na neguro sang pinamiktibang tunto ni. Action firing line. Nagtaklas, nagtika-tika ang tuyo para mangawat sa isa ka duha ka panalgan apartment iya mo. Ang iya siling ginbiktima niyo sa may St. Francis Village sa barangay Takuling, Bacolod. Baw, kaina man no? Alas 12 sang tungang gabi, siya naman katanda nga sa isang kawatan bla. Gintabo yagid nga kalabanan nga paurok-urok tulog ba? Action firing line. Baw, kung sino ka man nga tinuga, iho. Panguros ka na daan sulida kay ang CCTV footage subong amat-amat nga ginahambalan. Ang imo sa ni manipis-nipis nga dawong. Bisan pa nga ang katunga na tabunan sa imo sa nga nasuksok nga face mask. Mayo man no, kay gasunod man sa no? Kuan ba na yun, ning masunurin nga sa isang kawatan, kay bisan alas 12 niya sang kaagahon, nagasunod pa sa health kag safety protocol. Action firing line. Gasoksok pa sa face mask. Nugay na no, ang face mask mo na parang hindi ka dason makitaan. Action firing line. Firing line. Di makitaan, hindi ka insigida makilala. Oo. May face mask sa tuod mo. O galing kay konhimutaran mo ni, kataom-taom sang kuwa sang CCTV mo. No, amo niyang nami nga CCTV, no? HD guro ni, no? Ginatuwag nga high definition, no? Ang ibanda HD gin man, pero hindi galiya Action GM HD nga high definition, no? Ang iban gali daya nga CCTV nang buron bla, HD gin man ang tuwag, gali ka hindi high definition kundi ginkuha lang sa higadalan. Action firing line. HD mo.
boron. Pero inig kampiyon nga sa isang CCTV ni magkaksyon ho. Bao, klaro toto. Klaro pa sa numero sa luto ang imo sa nga nawong. Ang imo sa nga guya, nakitang-kita gid sa CCTV. Pating ginasuksok mo nga panapton ho, base ko naga-monitor kada bla, no? Kitang-kita gito. Ang tagreklamo magkaksyon na interview sa Action Radio Bacolod, ay kay Action Dale Salazar, nagsiling sa nga tiwayman sa may nakuha ining kawatan ni, nakayasan guro bla. Mayo lang, Way matuslok ang anatrasan sang taliwis bagay, no? Action firing line. Anta nagataklas sa nagalili sa no? Tapati ang tabing istorya sa ning balita ni kay bisan ang balon tangaway ni sa may nakuha. Pero ang bansag siya tawag tanis kawatan no? Paano masabi kay kitang-kita sa gasaka sa, no? Importante ni nga makilala gid ni kabadakpan kay basi amo ni siyang responsable sa sunod-sunod nga papangawat sa mga subdivision. Action firing line. Ang pamangkot kon sino siya. Hindi gid maduwayan mga lutaw ni ngalan niya daw sa ulihi. Sa mga gusto makakita blasang CCTV footage kag sa pagsaka kapag li may pagduwa-duwa pa sa mo. Gama mo na sa galili sa daw duwa-duwa sa magsunod. Pa sa ulihi nagsulod gid siya. Action firing line. Kung Ari Paxson ang CCTV footage sa harapan na sa aton, pwede makita na sa. Sige, malagin na sa aton. Kaya naka-post maka-action, no? Sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod kay malin nyo ba si tupad balay nyo na basi abarkada nyo na kung basi basi subong bala tupad nyo Action firing line. Sino siya? Ang detalye sa ning balita iplastar dugay-dugay ni Action Dale Salazar. Dakop ka sa CCTV. Action firing line. Las 7:34 Action Radio Philippine Standard Time ang hatagay ayuda sa nga DSWD sa mga estudyante nga apektado sang krisis natapos na subong nga adlaw sa Western Visayas. Naubos gid ayhan hatag ang ginatarget niya kada buwan nga halatagan sa man may 7,105 mo subong nga Saturday sa bug-os niya nga Western Visayas. Lakip dara maka-aksyon dari sa Negros Occidental may 1,531 sa Bacolod City 537. Katapusan na subong nga Sabado sang hinatagay mga ka-aksyon. Ikaanom nga Sabado, di bala kada Sabado panagtag ni siya since August 20, 27, September 3, 10, 17 kag subong September 24. So ang ginpanghatagan siyempre nakaparehistro online. Pero base ako pati kung damo siguro ning waay mahatagan bisa nakaparehistro online mo, no? Final payout today. May allocation na rin 19.1 million pesos. Ang sa Negros Occidental may 4 ka mga distrito nga ang payout site makaksyon ginbalik sa isa lamang ka venue, no? Pero 2 ka mga distrito ginpabilin niya sa kada banwa kag syudad. Di man ni question, way man sang question dia. Way man sang issue di importante nga naplastar ang venue kag nahatagan ang dapat hatagan. Tinanuman ang observation kag monitoring sa DSWD diri sa Negros Occidental. Ano ba ang sitwasyon sa kada banwa kag syudad kag kung may ara gid man nga waay sa nalabutan nga ayuda tingwaan ta nga maistorya liwat ang pamuno sa DSWD diri sa Negros Occidental nga si Ma'am Merly Garcia. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:31 sa Action Radio Philippine Standard Time. Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik. Ibubo ko lang anay ato sa nga first batch sa mga commercials ta para kamo dira makagulugin hawa mga kamo. Kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-action, unaon tari kay kadamo sa bantay sang headline ko angot sa CCTV ang dakop ka unaon ta si Action Dale dugay-dugay, no? Kay damo sang ining text at kung akon guro de basi kon na biktima man sa bala
sang akyat bahay. Akyat bahay ni panuwag siya, di mo? Labi na sa mga subdivision, bla. Standby! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACM. Okay, unahon taray acknowledge so ang tingalo ko mga medyo mainit kay kataas gali sa numero sa aton nga kwan ba. Ato sila nga mga ka-action nga monitor sa Facebook nato no. Attorney Dag Pandan na senior. Sa dota matubang naman sa nagahulas sa sermon. Si Attorney Dag Pandan, Gamonitor. Thank you, Attorney. Kasata Jonilo Alfonso, thank you. Ara si partner Toto Donard. Toto Donard, Kagawa Donard, no? Sang Barangay Alangilan. Amigo ta Benji Bantong. Good evening, Meg. Monitor lang ko ni Patamyaw, Paway Huwaya. Kaya may hulas nga butilya. Mayo ka di parano kapaya amigo naga katubang sa gahulas nga butilya ba? Kampiyon. Joshua Bia, si Kapoding Joshua, gamonitor. Ma'am Ana Sinoros, thank you. Si Nong Jimmy Tuga, okay. Monitor sa may Pro Greenfield, no? Regards sa kay Bosta Romea, no? Kag sa mga Tuga family sa Pro Greenfield. Kay Ma'am Yvonne Buiser, thank you, Gid. Thank you, salamat, Gid. Sa ato sa ring live stream, si Melvin Peñafiel, good evening, Action Mar. Arama si Ralph John Birinya, good evening, Action Mar. Shout out lang ko sa Villa Angeles, Barangay Stefania Family, Birinya. Salamat. Araman si Leia Younger Esquivel, good evening, Action Mar. Monitor lang ko from Talisay City, thanks. Si Karen Miraflor, mayong gabi, Inday Athia Kemeriman, Marilo Lianes, mayong gabi, Action Marlon, sa kay Uga Ribatado, Ngagaparok Urok, 2 times gigil pamati sa programo, Barangay Pandanong DSB. Okay, sige. Jim Vercalad, mayong gabi, salamat. Ana Sinoro, mayong gabi, maulan nga gabi, salamat kay Diring Aulamiento, mayong gabi. Ana Sinoro, salamat. Maria Lia Marabailes Banaglorioso, monitor lang dari sa may Camilla Bacolod South sa Barangay Tangub. Si Ven Pas Pads, Action Malon, tamyaw ko lang akong tiya, Heidi Necavera, pwede sang Ulay Bar, Pueda. Okay, Necavera Pueda sang Ulay Bar, Silay City, kay Kas Apats, Pato. Okay, mayo lang na siya nga pagpamati. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good evening, sir. Monitor lang kami di sa Port Royal Water Park Resort sa Dumaguete. Bao, tahom ni Water Park dala sa Dumaguete City, ho. Georgia Gargasiran, Joshua Bia, Ana Senoro, Imbong Dio Campo, Gabonitor sa Maaw, Elizabeth Gambala, okay. Paul Spot III watching. Si Resella Gariel. Mayong gabi, sir. Mayo kabi bulig pagi sa inyo, sir. May nagtalang dari sa amon sa Barangay Tapi. Singkang Airport. Sa amon sa Barangay Tapi, taga Singkang Airport Bacolod. Si Joseph Roldan. Sige, ilawagon tadi karon uno air ka damo taga monitor dara sa may Singkang, no? Nagkatalang kuno Joseph Roldan, no? Idelaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami gihapon ni Nanay Isabel. Warren Ortiz, Raman ka monitor. Resela Gariel, pwede ka mo sir ka pag-iangot sa akon. Okay. Si partes ano ni saman? Sige. Home Alumina, Beds Parlado, Damo Dalagko, Drug Lord sa Bacolod, kag Negros Occidental. Oo, basta dalagkok budlay, no? Ka budlay kay kon otoridad ka nga nagadakop ka, daw hindi ka man kay sigida dakop sa mga dalagko ng mga personalidad. O Buds Perlado, balikan ta na ba lang angot sa illegal drugs na problema. O Baskog kay Duterte sang una, o hamal ni Buds. Okay. Emilia Hiponia, Georgia Gagasiran, Anlisha Boss Bacolod, libot-libot lang. Hay nako, 40 na trip, ontatinyo na goro may pulos pa. Emilia Hiponia, pila nakatuig patay sa papa nakakompanyar. Okay. Sige, kilala ni Kwan. Okay. Kilala isang family.
Rone Makilan. Good evening, Action Marlon. Nami pagsunod niya matuslok mataya. Oo. Gano gaya bla pamatian ta ng report bla kay interesante ng report na eh. Kung gusto niyo makita ang itsura yara sa Facebook live sa live no sa ang Facebook page sa Action Radio. Keep safe always, Marlon. Okay, salamat kita na sinero. Veronica Santillan, Manukan, mayong gabi. Allen Marlingko. Jose Mongcal Torilla, monitor lang sa Midalbagan. Marisa Mayo, thank you sa 50 stars kag ginsent. Mary Jane Saludares, mayong gabi sa Marlon. Tamyaw ko lang Saludares family. Sa Banwas ng Pontevedra, thanks again and more power from Hong Kong. Angela Gayondato Castillo, good evening Action Marlon. Monitor lang ko sa radyo. Ako man di dakpan niyo Bangga Tutong 1, Barangay Felisa, Edmar Road. Sige, monitor lang kay galagaw ang patrol, no? Galagaw na sa mga barangay. Basta mabatian na automatic na siya, no? Madakpan kag daog dayon. Joseph Rizaga. Marisa Mayo, great lang ko, Action Mar, my sister Dara Stangob, Mrs. Alvarez, Nils Mercado, Herrera, and Inday Lina Mercado, Bustamante. Salamat ng God bless from Minnesota State, USA. Rama si Jim Brizuela, Action Mar, from Coyapo, Nueva Ecija, following Action Radio Bacolod. Okay. Grace Turicha de la Cruz, good evening, listening from Midalbagan. Si Efraim Anteza, shout out sa family Anteza kag Santestiban sa Nakasiliana, Negros Occidental from Junjun Anteza sa Bacolod City. Action Mar pamati gid da sila sa Nakasiliana Action Mar. Salamat gid. Rama si Angela Gayondato Castillo. Salamat. Okay. Standby, balik ta dugaya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puerte
nga ability. Kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa Philippine Standard Time. Nagadamo ang nagapamangkot dariho. Akson Mar. Ano naman makilala ina ang sospisado na nga nagsaka sa balay kay base ko naman sa kunong nagsaka sa amon sa dinga puluyan. Silang ko ara sa Facebook page, no? Kay inaya ang ako sa nag-mention kay Action Honest Facebook Live, no? Ara sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ang report kada batunta nga ang tagrek na mo makaksyon subong nga Sabado nagpabater no opisyal sabay sa ato sa ding kapulisan. Yaman tabi kon anong istoryas likod sa ding balita ni kay kinahanglan gid nga makilala ka managpan ka makasuhan ni sa Action Firing Line. I-check ta detalye sa ding balita sa report sa patrol with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, na huli kam ang isa ka lalaki matapos kinagtaklas no sa second floor sang isa ka apartment dira sa may St. Francis Village, barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Actually natabo ini tungang gabi, Action Marlon, pakadto na sa kagahon sang Sabado nga adlaw. Ang natabo, Action Marlon, sa sinima tinion, actually naga-viral na ining litrato or ang CCTV footage nga pila ka segundos nga halingid mismo sa may apartment kung sa diin nagtaklas ining wala pa ma-identify nga lalaki, Action Marlon, kagati ang tuyo supposed to be is ang pagpangawat sa ugaling wala gini siya, Action Marlon, may nakuha missing ko o kung ano man nga gamit matapos nga may pila pa ka mga individual nga nag-aarkila sa sining apartment ang bugtaw pa kag nasitaan na sa amo nga tinion na, Action Marlon. Actually ang na-interview naton isa ini sa mga nag-aarkila kag siya gini nagapagiya sang CCTV dira nga gin-install siya sining apartment sa second floor. And then nga sining palag, Action Marlon, actually sa nataboy ng insidente wala to siya pero nga sining mga kaupdanan ti bugtaw pa no sang time, Action Marlon, kay na-retrieve ang video sang CCTV
after 30 minutes sa natabong ng insidente kag subong nga hapon gin-post ini sa social media kag amo to nakita naton kag gin-follow up dato na ang ining nga insidente. Makita sa CCTV nga tingling nga laki to ni Wangon Action Marlon since makita mo naman kung paano to siya nagtiid-tiid kag nakasulod pang iya sining nga lawas kag ulo sa daw grills no or ano nang tawag daw terasa Action Marlon kag didto siya lusot no ining kawatan nagasok-sok sang black na t-shirt kag blue ang iya sining nga short kag naka-face mask nga color itom ining suspect sa Action Marlon So according diri sa tagreklamo nga tido nga wala sang may nakuha nga kagamitan sa ila sining apartment o kung ano man dira ang kantidad pero tiluy nga mag-spread sa awareness sa bangod damo na gid sang reported nga kinawatay dira sa area sang St. Francis village kag para malikawan man Action Marlon mas may masunod pa bala nga mabiktima ining suspect kag according sa tagreklamo base may iba na siya nga na biktima no actually first time ni natabo dila sa bahay ng apartment pero wala ni baluan kun bala may mga previous ining record ining nagtaklas sa second floor sang amo nga apartment Action ano dahil ang ginagyan niya man bintana na siya do siya Action Marlon do terasa bala Terrace. Do makita naton sa footage actually may mga litrato. Actually ang dalom na ang panaugan niya daw na sa salon daw hagdanan. Amot nga baka tagreklamo nga daw naglili pa ang ang suspect no sa dalom kun may mga tao at dito gid na nakitaan gid siya Action Marlon ito amo to nga time daw 12 midnight na may pila-pila ka mga tao sa apartment ang bugtaw kag nakitaan. Actually may second sa din nga video nga gin-post ang tagreklamo galing may mga pamuyayaw na balasin sang time gid no nga nakitaan ining lalaki Action Marlon kag nabilin ang iya sini nga tsinelas duha ka bilog color black Action Marlon kag nagdalagan to siya sang ginbuyayaw na siya no ang mga nag-arkila sa sining apartment. But sa lingon nagsundel nakitaan siya sa mga tao nga that time bugtaw pa. Yes, nakitaan sa Action Marlon. Kagin saway sa. Kagin saway siya nga tawo mo talaga may mga pamuyayaw kag may lang nag-physical na Action Marlon kag wala abisang kumbala may mga armas ining suspectado pero amo to no gintinguan nga lagson pero alaga sa second floor dito siya nagbalik no kundi nagagi ining suspect dito man siya naglabay para makapalagyo Action Marlon. Wag sa gali aksyon na dili malabot ka madakpan. Uay kung baga more on ano lang yung singgit kag buyayaw ang ginakto kung baga sining mga nag-atiner dira sa sining apartment by that time bugtaw pa sa nga tabo ning pagtaklas sa second floor. Pamatayan naton. Sige. Sundel. Pamatayan naton yes, ang tag-iya no or ang nagapanag-iya sa CCTV kag nag-aarkila sa apartment dira sa St. Francis Village. Wala siya may nakuha kay may tao dito gabi. So pero wala ko dito gabi actually. So may RV tao sa amon apartment and then kay isog siya, nagsulod saka siya, kagali-ili siya, bisan nakita niya may tao ha. Okay, oo. Bali ang, ano siya ma'am, balay or apartment? Apartment. Apartment. Pila ka story na siya gani ma'am? Bali duwa, kami na natin sa babaw, and then doon sa dalom, kitaon, kami bala sa dalom ha. Oo. Na actually nagkabilin yung mga chinilas niya. Pinakita siya sa upod namon, so naglagan siya Oo. Balik ka mong tagiya ka apartment, ma'am, or nag-stay? Ako ang nag-arkila din. Ang tagreklamo no nga isa dira sa mga nag-aarkila dira sa may apartment sang St. Francis Village parang ipauling syudad sang Bacolod. So subong Sabado sang gabi nagdagon or nagpadulong sa police station number 6 ining babae nga tagreklamo kag opisyal ang ginpablatter sa police station number 6 kay base ini interview naton kay Lieutenant Dax Santillan ang hepe or OIC sang Station 6
nga tonight nagpadulog lang tagreklamo para ti maput on record ang ini nga insidente kag makapatigayon sang investigation ang kapulisana. Ginpahayag ni Sir Santillan nga di nakita-an mismo sang Station 6 ang ginpost naton nga video sa ARB nga Facebook page kag gilayon Action Marlon ginpadulungan dito ang nagpangusisa. So far wala pa sa tihapon sang identity ang kapulisan naton kung sino ang ngalan, sining nagtaklas kag taga-diin, no? Sila nga edad, sila nga sining nga background. Pero dako dili ang chance Action Marlon according kay Sir Santillan nga ma-identify or makilala ining suspetsado kag ang iya sining identity kag background sa ulihi matukiban. Pero pangabay din Sir Santillan, basi may makakilala dira sa suspect para sila makatag sang information sa kapulisan kag sa mga kutob sa mga nabiktima, Action Marlon, pwede ba sila makapalapit sa police station number 6. Ang kaya diri sa usapan silang kapulisan is kung may mga makaduluda dira ang mga tawo, ilang silang mga hulad, pwede sila makareport pagi sa cellphone number no sa station 6 0998-598-7470 no 0998-598-7470. Huwag na siya ang cellphone number sang police station number 6. Paglaro dili sang hepe nga bisang wala sa nakuha nga paggamit or kwarta, pwede mapasakaan sang kaso nga trespassing ining nagtaklas nga lalaki, Action Marlon. Pamatian naton si Lieutenant Dax Santillan, ang OIC sang police station number 6. Balik sa initial investigation, so anong nagway sa'yo? Pasalamat kita sa rin na wala sa mga dula sa iba mo, kung namugin ng pulis sa mga mangawa. Pero nevertheless, sir, so pero ang tagin siya, gusto natin ma-identify kung sino niya ang... So, subong sir, wala pa identity? Kung sir, wala pa kita identity. So, pwede kong siya follow up kasi magtatang up na kasi dako man siyang chances nga makilala siya kay Duka clear man sang CCTV footage. Dako pagid sir ang chance sa kung may magbulig pagid sa atin no nga nakakilala sa person of interest natin Nagan sir ang yun kasi siguro kung pwede ang kumuluyo nga nakakilala sini makabulig lang nga makatag sa atin sa informasyon. Bisan sa wala sang gamit nga nakuha ining suspected kawatan sir, pero ano yung possible case nga sir nga tubangon sir? Ang sir sulat sa ano payment no so pinakanagboto sa namin silang sir basta pero sabihin ko gano'n kung bisigaran na kami kung basi ng ibang pulisan na rin mo o basi ng ibang pulisan na biktima so kaluga pag ina sa reklamo kasi kapag basi na kung identify ano ko dahil possible case or trespassing? Oh, sir, sa trespass to dwelling. Sir, thank you sa opportunity man nga makapalayag kita sa Pumuluyo nung naspokan sa ating area, labi na dra sa may Pentevilla area. Siguro, sir, mas may paihatag ko na lang ang among contact numbers para sa may mga among siblang insidente, may mabatsagan sila nga do di eksakto nga gawin sa katao, makareport sila dahil sa rin sige sa atong para maksyonan gitong pulis. Sa tanang pamatay no 0998-598-7470. Action Mars, klaro, nabatian ang pagpahayag ni Lieutenant Dax Santillan ng Hepe sa police station number 6, no? So, amo ni kisubong ang mission sa Las 8:05 Action Radio Philippine Standard Time. Importante niya, kay ako kapati ko, hindi ni siguro maisan kadlaw. May ari gid ni mapadala mensahe daw. Kag mahambal nga, uy, si Kwan man na ho. Action Dale. Yes, no? So amo ni Action Mar ang challenge sa kapulisan naton nga mahibaluan ang identity sining lalaki no nga nagtaklas dira sa apartment. Kaya actually base may mga information bla bla mga latest info nga nabato ng ato sa kapulisan since ngati masobra na sa 1,000 no ang reactions ang komento kag share regarding sining video action Marlon do kadamo gid nga pagpamulay ang mabasahan naton sa comment section sining pila ka segundos nga CCTV footage Action Marlon. Panugyan talag Sondel sa nag-comment be responsible gida kay base kon before ka mo mag-post dara sang ngalan sang tawo
i-sure nyo man nga may kasiguraduhan, no? Kay basi kung sa ulihin ipabalaan mo kag basi kung mabalikan ba kamo. Ang mga action Marlon, tiyan mo i-double check ang ngalan kung sagid man. Kay budla kay may nagamulo kay nga nagasunod pa siya sa COVID protocol na naka-face mask. Mga komentar action Marlon kasi parehas ang tsura or ang gid-gid. That's why i-inform nato ng kapulisan una para at least ma-double check kung bala sagid man ang ginatumod no sining CCTV footage. Why naman action del sang issue nga kon naka-commit giso sa salaya, no? Kay ti ara klaro kita giso sa CCTV kag dapat may atubangon gani siya. Yes, depende niya action sa pagreklamo kung bala pasakaan niya sang kaso na trespassing o kung ano diri ang matabo no kay ti ang purpose ning pagreklamo kung nga post niya sa social media ang video is to spread awareness kag para maulo aligmat ang atol sa mga action ilabi na sa area sang barangay Takuling Action Marlon. Sige. Kag di mo noon talaga mas klaro pa yung CCTV no sa apartment. Yes. Kung ikumpara natin sa iba niya mga private establishment Action Marlon na supposed to be dako gid ang bulig sa pagsolbar sa mga illegal activities o kon krimen diri sa may syudad sa Bacolod. Itali masunod man sa mga negosyante natin nga mag-install sa mga high-end or high definition nga mga CCTV footage para sila sininga seguridad. Balita dikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang amon diri sa Action Radio Bacolod para nga mabuligan makilala una ining suspitsado nga ni kay malita pasi kon amo ni siya ang sa likod sa nasiling ko na sang surod-surod nga mga kaso sang kinawatay pagsaka bala sa balay o kon apartment why kita sang ibang dali nga tinutuyo kundi mabuligan nga resolbar ang mga nakometer niya nga krimen o kon pagpangawat kon may ara gid man ti ining kaso niya although nga waay siya sa nakuha nga gamit o kon kwarta may gogi siya trespassing nagsulod sa mo. Pasalamat na sa ganang way sa malabot sang mga nakakita sa to. Action Firing Line. So kabay pa suliton ta lang ang nakakita sa ding video nga nakapost subong sa amo sa ding Facebook page. Maganda responsable gid kita sa pagpadala dara sa mga mensahe sang inyo sa day komento no hindi lang siling maghala ka pataka kag magpatama mulay sa siling persona ni no kay kun kaysa ang tawo nagahimo malang sang amo sa ding krimen bagod man sang pila nila sa di ka mga rasones. Action Firing Line. No, una dira permigin na rason nila dabo kun na esperensyahan mo no sang assign pa kita sa patrol sa una mga nagakadakpan lang nga mga suspisado sa kaso nga pagpangawat kung kaysa maluoy ka man kun ma-interview mo bla no ang una nila sila gina rason gida ang kapigaduhon no nga why sila sa makaon 3 beses sa matag adlaw-adlaw nga taranti kung isa may kaluoy ka man nga batyagan pero ini mga kawati na gidya ining gawi na gid bla ang pagpangawat bla no nakasuhan na kaso nga pagpangawat naka-serbisyo na siya sa sentensya ginhatag sa iya pagwa sa presuhan ay nanggawat mangyapon. Action Firing Line. Tinaya tinunto na iya nga sahi sang batasan no di na dapat kaluuyan iya ang taon di bagutman kon mapisan lang Action Firing Line. 10 minutos nakaligad sa tak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan sa
Sa ato sa nga live stream, balikan taray ho. Okay. Diriwa. Okay, si Grace to Richard de la Cruz, ara sa Binalbagan. Okay, sa Dalomta. Cecil Bikbik, Angela Gayondato Castillo, Ambaldi Cecil, watching from Yellow Bell, happy listening. Kay Sally Magwad, Elisa, kag Juanito Bele Beliesa, sang Orchids. Amalia Panambiyaw sa amon barangay kapitan, idol kasi Mr. Remy Halia, kagawad Leia da Rito. Imira Eriman, Rogelien Borlado, kag sang barangay Bidobuhan. Okay, sige. Lowe Aldas Sr. Okay. Ray Flores Parioga, maulanon nga gabi Action Marlon. Okay. Si Bingbong Dipala, Liog Lang Betamyaw Family Dipala, Action Mar, sa Hacienda Manolita, Barangay Payaw, Banwa sa Bidalbagan. Thank you. All right. Balik tayo gadugay. Tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idiha nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan!
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa sa iba. Balikan ko bala ang istorya magkakson, no? Ining shabu nga daw problema ganda sa may sunod sa nga Bacolod. Hindi kaya matuldukan ang problema may kantaran sa pagsulod sa illegal nga droga diri sa Bacolod. Kaya na sang kagahon sa mga waay nakasunod sa ring balita ni may bag-o naman nga operation nga to sa mga otoridad sa idalom sang City Drug Enforcement Unit na kon CDEO by bust operation sa Purok Riverside, Barangay Bata, Bacolod City. Gin patigayon ini alas 12:30 ang tak na kainas ang kagahon lang. So tulog ang kalabanan. Pero may baligyaanay shabu nga katabo ganiho. Action Firing Line. Damo sa mga nagpang-abaw-abaw sa mabatian nila ang kanakoon sang recoveries. Si Robbie hindi mag-react nga 4.5 million pesos more or less ang presyo sa ginapatihan shabu nga nakuha sining duha ka mga tinuga ni Erwin Bilonyo mas bantog sa tawag nga boy 34 anyos taga Zone 11 Barangay Handumana, Bacolod City, kag Anthony Solon, kilala naman sa hayo nga si Tiboy. 38 anyos sa nga Purok Riverside, Barangay Bata, Sunadban sa Bacolod. Botsalingon, namo gidagali gihapon sa Bacolod doon nga huwag kalingkang sa pagsulod sa saring illegal nga helikoton. Firing Line. Firing Line. 675 ka gramo sang suspected shabu ang nakuha sa ato sa mga otoridad. Ang bilis ni Macacson is 4,590,000 na kag aring makapalungo nga hitabo di kay ang darakpan Macacson nga si Bilonyo nagligad lagal ang Lunes na hilway ni presuhan kag sugod sa makagwa siya sa presuhan Lunes nagmartes Miyerkules hasta nga nagsabado kainas ang kaagahon. Why gali ni makapuli siya sa nga balay sa may barangay Handumanan. Action Firing Line. Ang upod niya nga si Solon Macacson dugay-dugay naman nga ginapanilagan gali sa atos sa mga otoridad. Bangod si illegal nga aktibidad, partikular ang pagbaligya sa illegal nga droga ni. Ang background sa kung basihan ta ang record sang kapulisan sang PNP. Tuig 2012 na preso maglini pero tinahilway kay naariglong kaso. Nagligad nga tuig 2017 narakpan mo siya sa buy-bust operation pero nagligad nga bulan lang sa Enero sa tuig 2022
Pagod ti siguro ti nakapiyansa eh. Kag ti siguro gamay lamang na ang volume sang Shabu that time nga na-recover sa iya sa drug by bust operation. Amo na nga nagkapiyansa siya. Pero ining 4.5 million pesos nga na-recover sila nga duwa. Tuma na ganyan ka na bahol nga nakagwa pa na sila sa prisuhan kag makapiyansa sila. So manikadamo sang droga nga nakuha sila, no? Prisuhan giniya ang ilas sa nga tiniran. Firing line. Ang problema lamang dari sa Bacolod mga kaakson bangod base kon damo pa sila sang galamay kag tuwag bla, base kon damo pa sila kaupdanan nga subong sige gyapon pagbaligya kag sige ang pagpasulod sang supply sa illegal nga droga. Oh. Hambal sang pulis. Sa iban nga lugar, nagahalin ang supply. Ginapadala diri sa Bacolod pagi sa ginatuwag nga courier. Oh. Ti suno sa hepe sang CDEO, no? Nga si Police Lieutenant Joven Mugato mga kaaksyon sa gwa pa sang iban nga riyon nagalin ang supply ginapadala dres Bacolod pagi sa courier sa ginatuwag, no? Ti dugay na nga modus ni ining paagi sa ginatuwag courier ang nga ginapadala bala, no? Ang illegal nga droga damo na sa mga operation nga nagkaladakpan nga ginapaagi sa sining ginatuwag courier nga ni, no? Ti ang pamangkot di nga way nagyapon ma tapna man. Ti magsiling courier sa makakson ti manang pwede tawo, pwede organization nga nagabaton kag naga-deliver sang package halin sa isa ka lugar o kon persona pagkadto sa isa ka lugar o kon persona. Firing line. Nga hindi ma-monitor sa ang mga courier nga ginatuwag ni. Ti ang PNP nagasiling man nga doblihon nilang kampanya agod babantayan sa maayong plano nga pagpalusot sang Shabu bangod sa nagalapit nga maskara festival. Ari nakita taning pulo problema di ba si kon may supply na gadaan nga nagsulod bla kag subong ginatago lang. Kag ginahulat lang ang pagsugod sang maskara kag amo na ang pagpagwa kag pabaligya nila. Firing line. Man kung tanda sa negosyo ang sindikato kag balaan niya nga nagamahal ang presyo sang Shabu kada maskara festival. Ang abilidad sa ya naga-hoard, gina-hoard nila, no? Ginasunod bilang do hoarding mabla sa bahin sa klamayaw. Kay iba sa nga produkto ginatago bla. Tagoon anay kag hulat to nga adlaw sa pagmahal sa presyo kag didto nila pagwaon kag ibaligya kundi dobleng ginansya. Firing line. Hindi ayhan nga amo na ini ang kakatabo diri sa Bacolod. Pabati tabi ang tingog sang pamuno sang CDEO kung anong inasading observation. Police Lieutenant Joven Mugato ang pamuno sang CDEO nga isagid sa mga nag-lead sa buy-bust operation kay na sa aga sa Barangay Bata. Subong ginakod nila, tago nila maayo subong ilang item kay siguro kanigana sa maskara kay na-expect naman sa mataas ng presyohan na nagyaray ta amon nito ang ginahimo lang naman nga dupliho na lang natin ang sa pag-monitor validate sa mga information halin sa ating mga informant dupliho na lang ang operation chat para nga hindi man matak na mahagan-hagan pero not to mention sa mga barangay sir may ginamit namun ang barangay kapitan or barangay kagawad para man nga makabulig sa atin siya para nila nga barangay mismo man regarding sa illegal drugs insurance. Kung paano kita naghanda sa episode dito sa palabuton nga maskara sir sila nung nagprepara naman kung paano nila tamagsunod nilang mga item or illegal drugs dito sa Bacolod. Hindi man nga ito nga monitor sa mga movements sa mga drug personalities
including ng mga surgeries, yung natin sila sa monitoring movements nila para sa bisan sa mo ng pagi sa mga kaganhagan ang movements pagbaligyan na isang illegal na droga din sa Bacolod City. Subong sa pag-monitor natin, subong siya daw ang good layers at subong hindi nila ginatagos na kaya tayo posible kasi outside Bacolod na ang ilang stock subong. So preparasyon na lang gitwao na lang nila kung aran na ang festival dito. So ang buy-bust operation sang CDEO kainasang kaagahon sa Barangay Batayes, no? Madayaw gid kita ya. Nagadayaw gid ang ini nga palatuntunan, no? Sa sining unit nga nagpatigayon kay amo gay man ni ang ginapangita sa Bacolod nga dapat ang kampanya doble triple kag dapat may madakpan gid. Hindi kay kampanya lang ang kampanya way man sang miyura. So piyogay nga kung makalabot na mag-aksyon sa bag-o nga direktor, bag-ong direktor tadi mo sa nga Police Regional Office 6, si Police Brigadier General Leo Francisco. No? Pangibulahan gid niya ang mabatian gikan sa iya. Mano dumanyo? Si Francisco nagligad nga bulan, di ba nagbisita diri sa Bacolod para usisaon kon plastado ng security measures sa maabot nga Mascara Festival. So, way naman tanto sang problema kay Pulo Plastado naman, kang isa sang ginbilin gid niya sa mga kapulisan di lang sa Bacolod kundi sa Bilog nga Negros Occidental nga dapat papag-unon pa ang kampanya kontra sa illegal nga droga, dapat may apprehensions gid nga matabo involving large volumes of illegal drugs. Firing line! Firing line! So amo na ni Gorong resulta ni, kay siya mismo nagasiling mo nga the amount of drugs is still here. Kung i-assess, there is still supply on the ground. No? Amo ning statement niya pagbisita ya di sa Bacolod City Makaksyon. Ang humble niya, dapat isa ini sa aton tutukan. Kaya amo ni ang direktiba ni PNP Chief General Rodolfo Azurin. Firing line! Kag-ari ang dapat gidaton tandaan nga tinaga ni Francisco, no? Ang siling niya, we do not care who gets caught or who gets arrested. Kung sa aton pa, why kami labot ya kung sinuman nga persona ang madakpan kung maarestar na. Tandaan tagid niya, labi na kung sa pila ka adlaw, may madakpan kabakuaan bala illegal drugs nga bantugon ang apelyido, himata sang kilala nga tawo, o kon paryente, o kon pamilya sa opisyal sa gobyerno, o kon sa mismo otoridad, bantayan tagid ni. Action! Firing line! Amo nang isa sang dapat balantayan ta, no? Ang mga porto tadi, labi na sa northern area sang probinsya, di ba? Kung ginasiling man nga dira man nagalusot ang illegal nga droga mo, sa mga banwa kag syudad ta, may mga baybay na nga may mga barangay, no? Nga ara namtang sa kilid sang baybay. Balantayan mara ang ginatuwag nga ports of entry mga kaaksyon ta dari sa aton Northern Negros, Escalante kag San Carlos, di ba may porto ta? Dari sa Bacolod, miyari dari porto man. Action! Firing line! Dapat, no? Dapat why na sang mamonitor kag dapat hindi gid kasulod ang ginaplano pa nga pasudlon nga illegal drugs may katara sa Mascara diri sa Bacolod City. Action! Firing line! Alas 8:40 ya Uno Action Radio Philippine Standard Time dugangan tara ni sa rason nga pagpangalagad naton no? Kay i-check ta naman ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall, sa Bacolod City Government Center, mga ka-aksyon, no? Kay si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kalakip kalito sa nagupod kay Presidente Bongbong Marcos sa pagkaon sang Filipino foodsman, no? Filipino menu. Dito sa may New York, makita ko ang laragway ni Mayor Benitez, no? Nagakaon siya sang pork barbecue. Action! Firing line! Ano man, mas namit pa tong pork barbecue sa New York kumpara sa pork barbecue diri sa Bacolod daw. Kung ako magkapambalon niya, mas nami ang Bacolod eh. Action! Firing line! Firing line!
Ti buwas aga kidalauman nga magabalik na, magaabot na balik diri si Presidente Marcos sa pungsod sa Pilipinas matapos ang 6 ka adlaw niya nga state visit. Ti laban-laban mabalik ba na di, no? Si Bacolod City Mayor Albi Benitez kayo 6 na lang ka adlaw o bisa na sang maskara festival, no? Dapat preparahan gini sa Mayo. Action Radio City Hall Report. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art tayo pa. Action Art, mayang gabi, please come in. Samtang action Marlon nga ginahulat pa kung ano ang mangin kapalaran sang ginaduso nga pagdapospon sa barangay iske election sa palabuton nga Disyembre 5. Subong ang mga preparasyon na ginahimo sa Comelec Bacolod nagapadayon niya especially ang patigayon sa printing sining master list para o kung listahan sa mga butante nga mo ni siyang idabutang sa mga eskwelahan sa tiempo sang piniliay no nga kung sa libaruan sa aton mga kaksyon gumagadto kung mabula sa mga polling precincts may ara sa mga ngalan na nga na-imprintang ibutang dira sa gwa sang kada polling precincts. Kaya mo na subong ang ginahigutar sang taga Comelec Bacolod samtang waay pa sang update dito iya sa nasyonal. Okay, siling din ni Attorney Katrina Kanya ang Comelec officer dari siyudad siyang Bacolod. As long nga wala pa sang nasubuan nga nag-postpone sang among nga eleksyon, di kinahanglan ang kalendar of activities nila sigiyon ina. Ang masubo o galing diri nga bahin kay in kaso sunmar kon may ara na sang patigayunon abing postponement kag natapos nila imprenta ining mga master list ang gwa action mar TY gini no bali useless lang gid kag hindi naman magamit kay ang expectation dira may ara sang panibag-o ikandak nga voters registration. So meaning lain naman ang mangin listahan sa mga voters list kung hinali nga ma-postpone. Pisiling ni Atty. Kanya kanugon gani kung mag-amo na bla nung inang maimprinta na. Dabisway nga mo man ang rason kung nga sa calendar of activities ng Comelec may maging bago especially sa filings ng COC. That is why siling ni Atty. Kanya may mga pagkambyo sa petsa nga mo man ginapreparahan nila kay kaso hindi may ngagaw kag mag-abot na sa tiempo nga may pahilig sa COC di mamaton gila sila ya no sang mga kandidato nga maga-file sa Comelec sang ila sining certificate of candidacy. Yari ang palayag ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya. Preparation sa gihapon ang printing sa aton nga mga list of voters bala nga pagagamiton sa eleksyon. Ang inablang ara ginapatapik, ang ginapang post naton sa guwasang classroom. Amo na subong ang aton nga gina-prepare. And then ang gahulat man kita sang filing sang COC naton. As far as Comelec is concerned, until may law nga nag-postpone sa aton nga election, we will continue with the preparation for the December 5, 2022 barangay and SK elections. Otherwise, kung hindi kita magsunod sa aton calendar of activities, kag wala sang laying mapasa nga gina-postpone ang aton nga election, maguba ang aton nga schedule of activities kag kasi bala hindi natin ang aton nga mga masunod kag mapreparahan sa insakto. Yes, pero ma'am inang ginprint ninyo kay nagbutang sa gawa sa mga schools. Ano matabo sila ma'am kung halimbawa ma-postpone? Kung ma-postpone na siya, hindi naman naton na magamit na kay kung may ara kung ma-postpone ng aton nga elections, mapadayon pa na kita sa aton nga ma-resume naman ang aton nga registration. Okay. So ang aton nga na-print kalistahan will no longer be used for the succeeding ng elections naton kag kung in case man gid may ara pa kung saan nila ma-schedule no ang aton nga barangay and SK elections then hindi na naton magamit do ka useless gani. For Bacolod ang aton nga total registered voters is 330,621. No, regular na siya. And then ang aton nga SK voters is 100,697.
That includes 15 to 30 naton nga SK registered voters. Amo na Action Marty, sa kanamuna mo sinang i-imprinta ng master list kag in kaso makumpleto na di ang problema sa galing kay mangin basura ba niya pero actually magamit mo pa man ng sa likod sinang master list galing kay hindi na mangin official since may ara pa sang panimag-ong registration nga ina sa uli amo pang ilista Action Mar o kung na idugang sa master list sang COMELEC Bacolod. Sa piyak na bahin sa iluwanan naton problema sa dingge Bragyapon kay anyway ay pa man sumong sang latest nga napagawa ang City Health Office. Pero ang takuling since nga number 2 ini sa nagligad nga data ang ginpagawa sang CHO amo nang reason subong nga panawagan no ang Liga ng mga Barangay President at the same time amo ang punong barangay dara sa Takuling kung mahimo sa mga pumuluyo sigihon nila ang kooperasyon na ginapakita Action Mar especially ang pagbulig panghawan pagpanglimpyo sa ila puloy-an while the barangay upod sa City Health Office sige man ang panagtag kag ining mga larvicide bala no nga ginapamutang sa mga ginaitlugan sang lamok kay siling diri ni Councilor Lidiglis Gonzales Palin kung inali magpabaya di masigi-sigi giniya samtang inulan pa ang pag-itlog ang pagdamo sang lamok na nangin carrier sang dengue virus. So siling ya mapunggan lang ini magluwas abi sa pagpatigayon no sang pagpanagtag sang larvicide. Importante gin nga hindi na magdamong lamok para why na siyang risgo no sa palabuton ang mga residente niya kay ti silang yang Takuling kuan man mo damo bala sa mga subdivision nga mga residente nga naga-ilistar that is why may mga personnel gid kag staff ang barangay nga gin abuyan subong nga magakandak sang information and education campaign. Yari ang palayag sa Liga ng mga Barangay President at the same time Kapitan sang Takuling. Continuing man siya kung Action Art kay kabaduman kita ang Barangay Takuling is more on residential siya. So kag subdivision naton kalagpag no. So continuing campaign kita gihapon on how to prevent dengue kay nga ato na team wala malagaon tat everyday libot sa pagbutang sa larvicide and search and destroy operation. So continuing ang importante da ang ato nakapumuluyo kabalo pag-equip on how to prevent dengue. Amo na summa no ang palayag ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lidiglis Gonzales. Balitagikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hukon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art. Ini nga bahin dala sa aton sang Evergreen Herbal Capsule Cleansing, Nourishing kag Balancing Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sang Evergreen ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extra
stain technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyad binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi makukabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman yung Analytical, fearless comment. Action firing line. September 24, 2022 nga edisyon sa nga inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line magatakop naman temporaryo. Sa News Center, upo nato Action and Defensor dari sa bansang Technical Control kabod ta Action Henry Espulgar with Action JM Balkin. Ako naman Action Marlon Henrovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1.